Congressman Biron ginsabat ang akusasyon nga siya ang sa likod sa wala maaprubahan nga budget. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Wala naging patuloy ni 4th District Representative Virginil Biron ang mga patudsatan ni Governor Arthur Defensor Sr. may kaangtanan sa wala pa sa gihapon mapasan nga proposed annual budget for 2019. Madumduman nga makapila na kabeses nga gintumod sang gobernador nga si Biron ang sa likod sang Bagri Organization sang Sangguniang Panlalawigan. Iyan ni Biron, ni Congressman Biron nga padihot tanan-tanan. Kaya sino ang tao nga responsable siyang pag-reorganize ang Sangguniang Panlalawigan. Wala budget, ti pamangkoton niya ang kaugalingon niya nga wala siya sang budget because it is incumbent upon the provincial board presided by no less than the Vice Governor to ensure that the resources of the government should be spent, according to the needs of the people of the province of Iloilo. Dugang pa ni Biron nagkakaangay gid lamang nga usisaon sa Sangguniang Panlalawigan members sang maid-id ang mga nakabutang sa budget sang probinsya. So wala na ko labot sina, no? We have very intelligent members of the Sangguniang Panlalawigan presided by the Vice Governor. They're very objective, they're very fair in ensuring nga ang kwarta sang pumuluyo sang probinsya sang Iloilo makadtugid sa kinahanglan sang aton mga pumuluyo. Si Biron ang nagapadalagan bilang gobernador sang probinsya sang Iloilo kontra kay 3rd District Representative Arthur Toto Defensor Jr. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.